Mga kapuso, 116 ka mga individual na dulaan sang puloy-an bangos ang sunog nga nagluntad sa barangay Takas Haros ang Sabado sang gabi. Palyado nga linya kag overloading sa kuryente pila sa mga ginasundan gintunaan sang sunog. Si Kim Salinas nakatutok. Turso lang nga, please. Tapos maon yung tubig, tapos paboy sa kalayo. Ini ang pangamuyo sang pamilya nga nagakahangawa nga malabot ang ilabalay samtang amat-amat nga ginatupok sang kalayo ang 28 ka mga balay sa Zone 3 Barangay Takasaro pasado alas 7 Sabado sang gabi. Si John, wala gid nasalbar ang motor nga ginagamit sa obra nga padayon pa niya nga ginabaynan. Bay pagagi man din nasa motor. Kapag namin pasan, hingita naman sa pagi kung paano naman nakapakala sa service sa mga sobrata. Ginatudlo nga ginhalinan sang sunog, amo ang balay ni Sita Pedriña. Nakibutang ini sa singgit sang iya bata. Ulpe lang kita sa babat up yan mo, nagkarab-karab na. Tama ito yung ngagaw, yung sabihan sang tubi. Ito yung nag-ibuwalang kalayo. Base sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, palyado nga linya, pangod sa overloading sang kuryente, ang gintunaan sang sunog. According sa owner, January 3 ang gabi, naka-experience sila nga nag-fluctuate ang ilang suga. So sang gin-check namon, sa isa ka kontador, 3 ka balay ang nagagamit. Wala man ginadula ang arson nga anggulo. Naglabot sa 331,000 pesos ang kabugusan nga halit nga ginbilin sang sunog. Sa karon, temporaryo nga nagatinir sa health center sa barangay ang 29 ka mga pamilya o kon 116 ka mga individual nga biktima sang sunog. Nag-New Year kita, one kasi nadya pa, subong. Di, wala ka may mahimo, kaya mo nang pagbuot sa Ginoo sa aton. Dugang pa ang kahangawa sa mga evacuees, bungod posible wala na sila sang duta nga balikan. Ini matapos nagpamutsag ang abogado sang tagiya sang duta sa mga nasunugan nga pakodala ng lugar sa ila pag sinapol kay inasangaga. Nag-apilar naman ang barangay kung mahimo pabalikon sila sa area kag amat-amat nang inibayran. Hambal ni attorney sir, ipabot niya sa kay sa mga linisma ang muna ang inambal na kon sa iya no para malaan na namon kung ano ang sabat sa mga linisma sa sulod sa isa ka semana. Kung hindi gid matigayon, nakapangayo naman sang bulig ang barangay sa Iloilo City LGU sa posible relokasyon sang evacuees. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.